Sa distrito Sangharo, babae nga nagatabok sa dalan, aksidente nga nabungguan sang salakyan. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok exclusive. Naabdan sang news team nga nagahigda na sa tunga sang dalan sa barangay MVH Nova kag ginabululigan sa mga tawo ang babayi nga ini. Pasado las 8 sang aga samtang nagatabok sa dalan si Jelaine Petraga sang aksidente ini nga nabungguan sang isa ka nagapaliko nga salakyan halin sa isa ka subdivision. Hinay man ang kay galiko kami di aga U-turn kami pakadto dito takbak ma. Sunod sa driver sang salakyan, hindi man madasig ang iya nga pagpadalagan apang wala niya masiplatan ang babayi nga nagatabok bangod na lipdan sang isa man kasalakyan. Nalipdan siya sa multicab balati gabaliko kami di Tapos daw nagbalik siya bala gulpihaw tinalabot ko siyang Ginkilala ang driver nga si Bernabe Pedregosa, 29 anyos, tumandok sang barangay Palanggia, Pototan. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Sa Banwa Santanggalan, Tangalan, Aklan, driver kag mga pasahero sang isa ka tricycle nagkalapilasan matapos mabungguan ang guma sang truck nga ginhimo nga early warning device. Nakatutok John Sala. Ginpahigad man kuntani sa dala ni Mark Bigka sa ganamaneho sini nga truck matapos nga mabiriya sa barangay Pudzot, Tangalan apang sa baylong magamit sang husto nga early warning device. Goma ginbuta ang sini sa dalan. Gani sang mag-agi sa lugar ang tricycle nga ginamaneho ni Juliano Tefora, 61 anyos, sa kayang 5 sini ka pasahero, nabungguan sini ang goma resulta sang ila pagkadisgrasya. Sa wala nga portion nga guma. Anda nga ipang ko tani ta ng dailuhan tong guma. Ang ging kanyang unang ging para initial ni nga mapansang early warning device. Mga minor nga pilas na ang naangkon sa mga pasahero apang natam-an gid si Tefora. Pero hindi nga ang driver gini nga isuan si Juliano Pitora. May injury ati siya, may raso to sa tuon niya nga ulo, taking sahit to sa hospital. Ginkasugtan sang duha ka kampo nga mag-areglohan na hinalang kag hindi na magpasaka pa sang kaso. Balita halin sa Tangalan, Aklan, John Sala. One Western Visayas. Sa Banwa Santanggalan, Tangalan, Aklan, driver kag mga pasahero sang isa ka tricycle nagkalapilasan matapos mabungguan ang guma sang truck nga ginhimo nga early warning device. Nakatutok John Sala. Ginpahigad man kuntani sa dala ni Mark Bigka sa ganamaneho sini nga truck matapos nga mabiriya sa barangay Pudzot, Tangalan apang sa baylong magamit sang husto nga early warning device. Goma ginbuta ang sini sa dalan. Gani sang mag-agi sa lugar ang tricycle nga ginamaneho ni Juliano Tefora, 61 anyos, sa kayang 5 sini ka pasahero, nabungguan sini ang goma resulta sang ila pagkadisgrasya. Sa wala nga portion nga guma. Anda nga ipang ko tani ta ng dailuhan tong guma. Ang ging kanyang unang ging para initial ni nga mapansang early warning device. Mga minor nga pilas na ang naangkon sa mga pasahero apang natam-an gid si Tefora. Pero hindi nga ang driver gini nga isuan si Juliano Pitora. May injury ati siya, may raso to sa tuon niya nga ulo, taking sahit to sa hospital. Ginkasugtan sang duha ka kampo nga mag-areglohan na hinalang kag hindi na magpasaka pa sang kaso. Balita halin sa Tangalan, Aklan, John Sala. One Western Visayas.